Marisol! Marites, ari ka! Nagabot na ba lang imo nga bill? Ay, oo, manggani. Gadako, guys, ang ako nga bill, ah. Wow, ako nga bill mo man. Di may solusyon ka na para sa dere? Wala gani, panamdong ko gani kung paano gani ang masolusyon nga ako nga kada bulan kay do ka libog para misang ulo ko Pero balaan mo bala Marisol? May nabatian ako nga balita. Mga balita ina. Si Sulana may bag-o nga stock nga nag-abot. Ay tuod. Oo, pero balaan mo bala kung ano nga stock? Ano stock? Ang ilang nga stock nga nag-abot, solar panel. Makabuligin ina para sa aton nga bill. Mapanubo ang aton nga bill. Ay tuod. Abi, Istorya ko na bi. Ate, sige lakata. What's up mga ka-solar? Yari na ang bago natin nga stock sang solar panel. N-type, Bifacial, 580 watts for only 4,099 pesos. O, ano pang ginahulat ninyo? Kadto na sa Solana for You Building, Barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City. Ay, oo, no? Mapasolar na ta. Lakat ta. Solana for you.